22. Makitan kita live sa amon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyong mga tag-balita. Aksyon and Defensor Lisay. Kag-Action Dale Salazar para sa mga Pangulong Dinala na una kita sa mga balita lokal. Cholera outbreak sa Negros Occidental, hindi pa kinahanglan suno kay Gov Lacson. Sospetsado sa pagpatay sa manunudlo sa syudad sang Naga na dakpan. Sa balita national, Pilipinas nakadetect sang Omicron recombinant sa variants nga XBB kag XBC. Inflation kag exchange rate gintalakay sa economic meeting ni Presidente Marcos. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Anak, ano nang nahuya ako mangulam. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa inyo? Apan mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala siyang Kasi wala message. mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na
Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami ko kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay naging ko kay basi ko nadala naging kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami ang connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos hindi. Tapos sa may eskwela. Last time, antong na doon medyo emotional ka kay abal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, ano lang nakuya, ako makulam. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko, hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya. Mga ginagamit ko siya, wala sa anak ko baan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honor student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Lasay sa DCSI Action Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Wala sang nakitaan nga rason si Governor Bong Lacson nga magdeklara sang cholera outbreak sa Bugos nga Negros Occidental. Inibisan pa nga nagsaka na sa 12 ang kumpirmado nga kaso sa probinsya kag 2 diri ang nagkalamatay. Suno kay Lacson, nakasentro lamang sa mga lugar sa ikatatlo nga distrito ang kaso kag wala man sang na-record sa iba na. Nagapati ang gobernador nga masarangan sa mga local chief executives ang pagtap na sang kaso kag mapasiguro nga ginatuman man ang regular nga pag-monitor sa water safety paagi man sa bacteriological water testing kag pag-obligar sa tanan nga water filling stations kag food establishments nga mag-secure sang sanitary kag business permits. They're also doing their best to control it. They're focused also on even private water refilling stations to make sure that they do the regular test. We hope that there will be no more fatalities. But will not effect at the provincial level? No. Nabatian si Governor Bong Lacson. Ginpahayag ni Bacolod City Councilor M. ang cause of concern na ang pagsaka sa cholera cases sa syudad sa Bacolod. Sa pinakaulihing nga datos nga ginpagwa sa Bacolod City Health Office, 9 na ang kumpirmado nga cholera sa syudad pero tanan ang buhi, isa sa Barangay Mansilingan, 2 sa Sumag, isa sa Alhis, 2 sa Granada, isa sa Handumanan kag isa sa Barangay 40. Nagdangat naman sa 257 ka mga water refilling stations ang na-inspeksyon sang CHO. 135 diri ang may permit kag 118 ang wala kag 4 ang nagsira na. Suro kay ang damlag lamang sang may ginaprubahan nga resolusyon ang sangguniang panlalawigan nga nagapangabay sa sanitary inspectors ang CHO nga ipa-check ang sanitation sa mga food stalls, food trucks ilabi na nga may ginapatigayon nga Mascara Festival. Sa iban nga balita lokal, nakadeploy na ang syudad sa Bacolod sa mga personnel nga magabantay sa mga border para sa hugot nga monitoring kasunod sang kumpirmado nga kaso sang ASF sa may uton na Iloilo. Suno kay Martin Pinaga, Action Officer sang Task Force Butagoy kag miyembro man sang Joint ASF Task Force sang syudad kag probinsya, may nagabantay na sa borders kang isang Sumag, Banago Port kag Bredgo Port.
Ginpahayag sini nga sa ilang pagsinapol kahapon Lunes nga adlaw ginapalartuman ang mga coastal barangays kang isang barangay Banago. Sa nibloan nga nagabuligan na yung probinsya kag syudad sa kampanya sa tuyo nga hindi makasulod ang ASF sa Bacolod kag Negros Occidental. Arestado ang sospetsado sa pagbatay sa manunudlo sa syudad sang Naga sa manhunt operation sa gitingog nga puwersa sang Naga City PNP, San Carlos City PNP kag Calatrava PNP sa San Carlos Port sa syudad sang San Carlos sa pasado las 8 sang gabi Oktubre 17. Ang suspect ginkilala sa Elmar Hemida, 24 anyos kag iniresidente sang barangay Ilaya, Banwa sang Calatrava. Samtang ang biktima ginkilala kay June Leo Pañares, 33 anyos, isa ka public school teacher sa syudad sang Naga, Cebu. Si Pañares nasapuan sa sulod sa isa ka hulot-bulutuan sa natrabahuan sila nga eskwelahan. Sunod naman kay Police Lieutenant Colonel Jesus Mesaon Jr., ang hepe ng San Carlos PNP. Mismo ang live-in partner ni Alvarez ang nagtudlo kang nag-upod sa Naga City PNP padulong sa Negros Occidental agud matakpan ang sospetsado. Dugang pa ni Misahon upod man ni Hemida nga nagtabo sa iya live-in partner sa pantalan ang iya nga magulang. Kag pareho sila nga wala magkahibalo nga may upod ini nga pulis. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time lasay sa 20. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday gani maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh. Mayara gina na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay eh. Tapos ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason. Sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Walang sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook ka. Bali, paano ka nakabalo nga may Hindi kasi so good ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko basta daw. Hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos nga eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanon nga kapatitikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanapin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandapulong to. Tugal ko balala. Di silingkod sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo. Kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod
nga idol kong aksyon radyo nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisilin ko pasalamatan tagi ng aksyon radyo. Kaya pag-upin sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang aksyon radyo, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa aksyon radyo, wala kakaabot sa premium sa aksyon radyo. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kaya ako sa aksyon radyo, maskin gubaon na nakabatik ko. Ingat na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abri ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Sige. Umanak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano ba salamatan ka? Madami nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madami nga salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi. Nagkaroon na sa detalye na sa mga balita nasyonal na nagwagan ang grupo sa mga manunudlo nga dapat tugutan man ng mga public school nga padayunon ang blended learning sa masunod nga bulan. Ini kasunod sa anunsyo sa Department of Education nga magapadayon ang blended learning sa mga pribado nga buluthuan. Suno kay Benjo Basa sa
sang chairperson sang Teachers Dignity Coalition. May mga bulutuan pa nga kinahanglan pa nga magpatuman sang distance learning para sa grupo makabuli gini sa advokasya sang DepEd nga mental health para sa mga manunudlo kag estudyante. Pero suno kay DepEd spokesman Michael Powa, pwede nga magpadala sang sulat ang regional director sa mga eskwelahan kung luyag pa nila nga magpatuman sang blended learning. Depende sa ilang sitwasyon kangay sang naapektuhan sang kalamidad. Nagsentro sa inflation ang pagpagsapol ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa economic team subong adlaw sa Malacañang. Ginpahayag sang presidente nga ila ginhambalan kung paano masolusyonan sang gobyerno ang kalibutanon nga pagsaka sa presyo sa mga balaklon pareho sang pagkaon kag sa gatong. Gintalakay man sang presidente sa economic team ang plano nga pagpabakod sa ekonomiya sang Pilipinas sa mga masunod nga bulan tubtob sa unang nga bahin sang 2023. Ginpahayag naman ni National Economic Development Authority Secretary Arsenio Balisacan nga gintalakay man sa pagsapol ang interest rates kag foreign exchange. May na-plastar man nga report, medium kag long-term para mahatagan sabat ang madasig nga pagsaka sa presyo sang mga balaklon. Gate pahayag ni DOH OIC Maria Rosario Verhering nga na-detect na ang 81 ka mga kaso ng XBB sa variant halin sa duwa ka rehiyon kag 193 ka mga kaso ng Omicron XBC sa 11 tanan ka mga rehiyon sa Pilipinas. Sa XBB cases 70 ang recovered, 8 napaydalong pa sa isolation kag 3 ang gina-verify kag wala sang may napatay. Sa XBC cases naman 176 ang recovered, 3 napaydalong pa sa isolation, 5 napatay kag 9 ang padayon nga gina-verify. Ang XBB nga COVID-19 variant amo karon ang nagatugas sang pagsaka sang COVID cases sa Singapore. Ang XBC naman ang recombinant sang Delta kag BA.2 variants. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time na sa IC Media. Inyo pati ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Martes, Oktubre 18, 2022. Sa luwat kaming inyo mga tag-balita. Action and Defensor Lisa. Kag Action Day Salazar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.